Napasaka na sang kaso sa Pasig City Police Station si Army Staff Sergeant Russell Palomar kag mangod sining si Ronald Palomar. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Dennis Pamonag, hepe sang Pasig City Police Station, las 4:30 sang hapon sang Nobyembre 28, sang ilan na file ang duwa ka counts sang frustrated murder batok kay Russell, samtang murder kag frustrated murder naman kay Ronald. Ang mag-utod nga Palomar ang ginpriso matapos na bunan patay si Greg Palomaria Sr. kag napilasan sanday Greg Palomaria Jr., Mark Palomaria kag Rolly Cadalso kasunod sang inaway sang Nobyembre 26 kadungan sang kapistahan sa barangay. Detain sa karon sa gihapon sa Pasig City Police Station ang mag-utod nga mga suspetsado. Kagini si Kabanderang Kim Kaluyu, nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.